May mga panagon sa ligad ng mga tinion nga ang Biblia ginatake, ginalapakan, ginatindakan, ginadula. Ang mga nagakaput sini ginapamatay. Apang wala gid ini mapapas. Wala gid ini mapanas. Tungod kay ini pulong sang Ginoo. Ang pagtuon sumungang semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay lunggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson na ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, ang inyo masunson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Ari ang akon duwa ka mga bisita, hindi na ni sila bisita mga kauturan. They are part and parcel of this program kay masunson naton ini sila nga makita diri. Ang una na ko ni pakilala sa inyo si Sir John Deloyd Coro, isa siya sa aton nga mga elders diri sa aton nga iglesia sa CPAC na assign sa aton nga high school department, both the junior and senior department mga kauturan. Isa siya man sa aton mga associate pastors. Kag ari upod niya mga kauturan si Pastor Delbert Hintapanan, siya ang aton nga senior church pastor sa sini naton nga iglesia diri sa CPAC. Gentlemen, mayong adlaw sa inyo, Sir John Deloyd. Ng adlaw pastor, ng adlaw mga Pastor Delbert. Kag sa aton man mga kauturan, mga abyan, nagapadayon sa pagtanaw sini, sa pagpamati, may adlaw sa aton nga tanan. Yes, thank you Sir Coro, Sir Pastor Delbert. May adlaw pastor, may adlaw Sir Coro. Kagaupod sa aton mga abyanan, mga kauturan nga nagkasunod sa sining programa sining adlaw. Yes, thank you gentlemen sa inyong pagbaton sining hangkad. Ang atong tun-an mga kauturan kanami padayon sa aton leksyon sa ligad nga semana. Ari na kita sa leksyon 6 para sa Mayo 4 tubtob sa Mayo 11, the two witnesses, ang duwa ka mga saksi. Kapang sa hindi pa aton na ni duko ang aton mga ulo, and then eventually si Sir John Deloyd magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Sa siningation Ginoo, yari kami nagaduko sa amon mga ulo. Una bes, nagapasalamat sa imo pagka-Dios, sa imo gugma, kag sa imo paggiya sa amon. Yari kami magatuon sining leksyon, kabay pang ang balan nga Espiritu, amo naman ang magahikot, magapanagiya sa amon tagsa ka mga pangunauna. Kami nga tatlo upod sa amon mga nagapalamati, kag nagatanaw, sunod-sunod sa sini nga programa sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini tanan ginatugyan. Amen. Yes, and Sir John Deloyd. Aton sa nga teksto makita sa Isaiah kapitulo 40 bersikulo 8. Nagambal diri, ang hilamon nagakalaya, ang bulak magakalayong, apang ang pulong sang aton Dios nagapadayon sa gihapon. Sa gihapon. Sa walay katugtong. Yes. Pastor Delbert and Pastor Jandy, sa pagkayab ni Kristo sa langit, ang controversy, ang pakig-away ni Satanas, batok sa kamaturan, nagapadayon. Kag ang iyang atake, kay wala sana magnanalagon kay Jesus. Nagkayab si Jesus palangit. Ang iyang sentro, ang iyang mga pulong, ang Biblia.
So, amo ni ang aton pagatunan subong kag aton padayon ang aton gintunan sa ligad nga semana about the Reformation era period o kundeda. Karon niya ari na kita sa Dark Ages. Kung paano nga gindumilian ni Satanas pinagi sa mga ginagamit niya nga instrumento to suppress, to attack the Bible. Yes, sa kamaturan. Ano pa ang atong matalupangdan, Pastor Delbert, sa atong nga introduction? Sa piyak sa nga pagpugong, Pastor, no? Sa nasiling mo na kagina nga ginapunggan ang bala na kasulatan. Yes. Pero sa piyak sina ang mga martir kag ang mga tao nga naging tinudon sa Ginoo. Sa gihapon nagapadayon. Ginatinguan nila nga papason pero hindi mas labaw nga nagadamo pa. The more nga ginalasak mo sa duta, the more nga nang bini nagatubo. Yes, sir. John Deloy. Ganit, Pastor, no? Mga abyan, no? It reminds me of the inambalang bulong tanom, no? Ang oregano. Budlay mo siya patyon. The more you try to kill it, it will eventually grow more and more. The same, mga abyan, sa sa pulong sa Ginoo. We all know that God is eternal. God is eternal. And so, His words is as well eternal. His word will stay forever as God is, mga abyan. Yes, and that's correct. Sa atong introduction, may kanami din ang istorya. Nga sa panahon nga si Tyndale na gano'n nag-translate ang Bible from original Bible to English. Latin. Dayon nadakpan siya sa Bishop of Durham kag imbes nga balon niya nga inton taton mo gin pamakalya ang gin-translate ang mga copies nga translated ni pero imbes nga ipanghatag gin pangsunog ya publicly. Pila ka volumes ang ginsunog ya publicly. Pero inaya so imagine naga saka ang interest nga ang ginsunog, so amo pa na ang tao kanay maningwa pa nga ang ginsunog. Ano ang ara dira? Yes, Pastor. So I mean para sa Bishop sang Durham, imagine gaston baklon mo pero ang tuyo mo gali sunogon. Yes. Sir John Deloy, sa aton nga Sunday ikaw akong unahon, the two witnesses. Okay, mayari diri nga ginsulat si Sakaraya 4 sa nga si Sakaraya nakakita sang duwa ka mga olive trees, okay, in relation ni sa sanctuary kag sa lampstand. Ano ning imo na different, Sir John Deloy? Diri, Pastor, no, ang ginhambal ni Zechariah, Prophet Zechariah, na nasulat man diri sa Revelation chapter 11. Almost the same pictures or mga images na tungod sa olive trees, nga tupad sa lampstand. Ini mga abyan, nagapakita ini nga ang ini ba lang olive oil amo ang nagapadayon sa paghatag sang suga sa lampstand. Kagabalo man kita mga abyan, no, nga ang oil amo ang balaan espiritu. So sa atong matag lihok sa iglesia, sa atong matag tikang mga ministries naton mga abyan, dapat invited naton, iimbitaron naton ang balaan espiritu kaya amo ni ang makapabuhi sang aton mga hilikoton diri sa aton mga hilikoton sa iglesia. Yes, and that's correct, sir. So ang olive oil amo nagatag sang oil para nga ang duwa ka lampstand magasika. Kagabalo kita, Pastor Delbert, nga ang lampstand gasimbolo sa pulong sang Ginoo. Dahil light is a pattern to my word. Yes. So forth. Yes, ano pagid, Pastor, ang imo na diskubrihan? Yeah, Pastor, no? May duha kita diri ka mga saksi. So sa book sa Zechariah kag sa libro sang Bugna, may mga allusions, may mga images nga kung hindi nato maintindihan ang Old Testament, hindi nato maintindihan ang labi na ang New Testament, ang Revelation. Another thing ako na diparahan diri, Pastor, nga ini nga mga saksi
Okay? Which is nga amo siya ang pulong sang Ginoo. Amo siya ang nagapanghikot sa aton. Kag kun aton ni siya pamalibaran, may ara siya judgment or paghukom nga ipaghatag sa aton. So kung magabasa kita sa pulong sa Ginoo, it will consume us. Kag aton amon siyang magaliton sa aton. And then it has the power. Kay ang ginmention diri duha ka tawo, ginmention si Moses, ginmention si Elijah, which represent the Old Testament writings. So si Moses bisa kasuguan, and then Elijah as well. And later on ginmention man diri si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nga amo siya ang pulong, and then later on ginmention man diri nga may mga martyrs nga nagapamatuod sa pulong sang Ginoo. Yeah. Kaya kung imo gini siya padalom-daluman, si Moses at si Elijah belongs to the Old Testament. Jesus and the martyrs, ang mga disciples sa New Testament. So, in other words, ining duha ka mga witnesses, okay, are the Old Testament and the New Testament. Okay. Kag ini sila ginasimboluhan man sang suga. Yeah. Okay. Ngayon ang duha ni ang Old Testament kag New mga suga. Nga ang balaan nga espiritu among nagahatag sang suporta nga magsiga ini. Yeah. So in other words, mga kauturan nga kung kita lang ya maggamit sini nga suga, ang balaan nga espiritu amo ang bulig sa aton sa pagpatag, pag-interpretar, kag paghigugma sa pulong sa Ginoo. Yeah. Ari sa aton nga Monday, prophetic time periods. Balik ko sa imo, Pastor. Na-mentional diri tatlo ni ka mga terms. Okay, but the same interpretation. 42 months, dayon 1,200 days. And then times, and half a times. Yes. Ano ni nitabo, Pastor? Yeah. So sana sa limo na, Pastor, no, ini ang 42 ka mga bulan. Kaupod ni sa mga tion kag katunga sa tion. Mabasa man naton ni sa Daniel, mabasa man nagyapon naton diri sa bugna, kag ining 3 ka bulan kag tuig kag tunga kahulugan man sa gyapon sang isa ka time prophetic period. Kay 42 times 30 kay ang isa ka adlaw, isa ka tuig. Okay. Sa prophetic interpretation naton, kung gamiton naton na historicist point of view sa sining pag interpretar. So makita nato sa Ezekiel kapitulo 4 versikulo 6 kay sa Números 14:34, ang tando ko sa imo nga isa ka adlaw ay isa ka tuig. Isa equivalent to 1 year. Equivalent to 1 year. So 42 times 30, that is 1,260. So the same wise, ang isa ka tion 360, which is the reference to isa ka tuig. Ang mga tion, which is 2 ka tuig, kag ang katunga sang tion, katunga sa tuig, it's 180. Total ni mo na siya, makakalabot man na siya gyapon sa 1,260 days or to 1,260 years. So in which aton na pag-intindi sini, ini siya nga panahon nagsugod siya sa 538. Pakadto siya sa 1798. Yung mga time periods. Yeah. Kag amo ni siya ang pamangkot diri Sir John Deloitte nga ang nagsugod sa 538 kag nga natapos. Okay. Kag ini nga period among ginatawag nga Dark Ages. Nga sa ini nga period, grabe ang paggamit ni Satanas sa simbahan. Okay. Paggamit niya sa Iglesia Katolika sa pag-suppress ang kamaturan sa Biblia. Ito isang una niya, hindi makita ka lang kapot Biblia. Hindi, kaya ang makakapot sa Biblia, ang mga pare lang, mga clerics lang. So, damo sa nagkalamatay sini, nga, kung imo gidya itriso ng history, mga 50 milyones or more ang nagkalamatay because ang ilang stand sa pagbantay, pagbasa, kag pagtuman sang gina. So good. Yes, sir. Yan, why it started 538. Okay, Pastor, no? Mga abyan, no? Connected din siya sa aton nga Daniel 2 prophecy, ano? Nga, yes. Ang ikaapat nga empire nga, ang Roman Empire,
natapos siya sa tuig nga 476 ang Western Roman Empire, mga abyan. So pagkatapos ini nga ang Western Roman Empire na nauntat siya, nagbulos ining pagan Roman Empire. Nagsugod sa 508 na perdinira or nag-unite sa ilang barbaric tribe. Tapos amo to nga pag-abot sa 538 AD, mga abyan, nagsugod ini nga nagnatawag sa Great Controversy chapter 3 nga an era of spiritual darkness. So sini nga mga tion, mga abyan, diri sa aton nga sa Revelation chapter 11 verse 3, hambal diri nga ang Ginoo maghatag sing gahom sini nga duha ka mga saksi. So though mga abyan, sini nga era of spiritual darkness from 538 to 1798 ginabawalan magpaathag sa Biblia, magbasa sa Biblia, mag-share sa Biblia. So, though ginabawalan mga abyan, sini nga papal supremacy, sini nga hambal ni Pastor Delbert nga 1,260 years, ang Ginoo gyapon may ara sa mga katawhan. Yep. Mga Waldensian, si John Wycliffe, si John Huss, si Jerome, mga abyan, kag si damo pa ni sila. So, ang puntong mga abyan, kung nga nga nagsugod ini, kitungod nga nagsugod ang dark ages nga bawalan ang mga tao sa pag-share, pagtuad, may tungod sa pulong sang Ginoo. Pero mga abyan, gani wala nagtugot ang Ginoo nga mapatay ang kamatuoran. May mga tao siya nga nag-preserve sang kamatuoran from the Waldensians hasta sa mga American reformers nga nagsugod or nagguwa sila in the 16th or 17th or 18th century mga kauturan. Yes, thank you, good Sir John Dillard. Amo na ning panahon sa Dark Ages nga ang Biblia ginabawalan. Pero mga kauturan, nga ang 538, kaya mo na ning panahon nga ang Roman Empire na collapse. Yeah. The Roman Empire had been in power for almost 500 years. Yes. Pero sa 538, si Emperor Justinian daw nadula ang panggahom, ang power, kag to preserve sang empire sang Rome, okay, kay ginatake na sang mga mga barbarians, okay, to preserve kay ginsaylo na sa Constantinople ang kapital. Okay, so dito na. So ang Rome ginbilin kag ginhatag sa papa. Okay, natag sa bishop. Nga kamo anay dira kay masaylo kami dito sa Egypt, dito kami ani maano ni kay dito ang concentration sa kaway, kamo dira sa may Roma, papa ikaw anay taga aside sang imo nga ecclesiastical power, okay, tagaan ka sang civil authority nga kamo gyapon ang magdumala sa syudad. Aside nga ikaw pare as bishop ka sa simbahan, ikaw man ang sa may civil. Yes, Pastor. Yeah, Pastor, I like the way nga imo gin-explicar ini sa atong mga kulturan. Nga sa sini nga panahon sa 538 tungod sa sina nga event nga gin-surrender ang civil power sa Roman Empire sa pag-collapse niya, ginhatag niya sa bishop, and it gives the bishop the opportunity to rise into power, not only as an ecclesiastical body pero as also a civil authority, political. So civil and political authority ang ara sa iya. Until the date is 1798. So madiscuss siguro natin sa sunod ng lesson. Bas ako lang gusto diri pastor nga i-emphasize as well nga ma-identify naton ini siya paagi sa Daniel chapter 7 verse 25 ara dira nabutang ang i-activity. So this is the activity, and the activity is the persecution of the saints. Kag sa tong mga nagatuo sa Biblia, kag ini siya ang 1260 days is a prophetic time period, a historical prophetic time period. Gid nga nagtabo gid siya sa history. So kagana gid sa Biblia, sa Daniel, libro sa bugna. And then another thing is that ang Biblia sa sini nga panahon is overshadowed by the tradition. So nanginbabaw ang tradisyon, nanginbabaw ang iglesia kaysang sa pulong sang Ginoo sa sini nga panahon. Yeah. Kaya mo na ni ang panahon nga nagsaka na ang gahom sang papasi. From 538 nagsaka na
until sang 1798. So kung imo na totalon, that is 1,260 days. Among to kay na nga times and Half a time. or 42 months. Okay. So amo na ni ang panahon nga ang Papa within that 1,260 days, Dark Ages. Dark Ages. Why? In the sense nga ang kamaturan dulong. And in that way, the description sa Biblia nga ang duha ka mga saksi nabayuan sang sackcloth. So when we say sackcloth, sorrow ina. Simbolo ina sang na sa ilong so paglalaw, pagantos, so amo na siya. Yes, Sir John Deloyd. Dirigya po no sa Monday, Pastor, no? Tsakto na mga abiyano nga nagkaaragid sing gahom ang Papa C4. Grabe ka lawig ng mga katuigan. So imagine 1,260 years. Dako gid nga development ang pwede mahimo dira ang mga abyan. Pero biskan sa era of spiritual darkness, ang Ginoo may mga katawhan nga nag-preserve sini from the Waldensians hangtod sa American Reformer kag sa mga reformers nga parehas nila John Wycliffe kag John Calvin and many others mga abyan. Kag nga ang 1798 kaya mo na ning panahon nga si Pope Pius VI sa sugo ni Napoleon Bonaparte sa iya nga general nga si General Belchier gindakop ang Papa sa Roma kagin panaog sa trono. Yes, pero kung nato natunan malipot lang na ang panahon kay napilasan lang na ang Papa C, pero eventually after several years nagbalik naman to power until now. Okay. Sa aton nga Wednesday, Tuesday na siya. Sa Wednesday, the two witnesses resurrected. Ano di Pastor ang imo na diskubrihan? But if you have something to share sa aton pang Tuesday, no problem. No, okay, Pastor. Pagka sa panahon nga daw matapos na ang 1,260 years. Sa panahon nga dapit na matapos man, Pastor, nag-abot man ang ETS. Nga kung baga ang rason nangin otoridad kaysang sa Biblia. So there is a rise of atheism and this is established during the French Revolution. Kung kaisa amo na balada mo man sa mga philosophers nga naghambal nga ti may 12 kuno ka apostoles ang Ginoo, may isa lang siya nga dulaon niya. Pero it's no sa gihapon nagapadayon. So the rise of atheism nagkag immortality as well as reason amo siya ang nagasuppressed sa pulong sa Ginoo. Pero still nagapadayon. Iti inapulong sa Ginoo. Sa aton nga Wednesday, amo na ni panahon, Pastor, sang French Revolution. Okay. Towards the 19th century na nga diri na padayon ang mga reformers. Diri na nagpadayon ang mga paggawa sa mga Bible societies. Magwa na di ang mga proliferation sang Bible kag ang mga missionary activities nga halin sa Europa nagpadala na sa mga missionaries sa mga hidden nations. Amo na ni nga dira na nabuhi na resurrect ang Biblia, the Old and the New Testament. Yes, Sir John Deloyd. Sakto gina Pastor no mga abyan no. Sa dara nga ang inibalang tuwit nisa sa mga abyan ini nga Old kag New Testament or ang pulong sang Ginoo nga lapit na sila mapatay or napatay gid sila ya. Nagahigda na sila sa higad sang street for 3 years and a half. Sa mala sa ginhambal ni Pastor Delbert sa panahon ina sang French Revolution nga daw grabe na ang immorality, grabe na gid ang lapastangan, may mga idol worshiping or idolatry ang tawag sila mga abyan sa France. Dira nga tion mga abyan ginhambal ni Pastor Delbert nga gin-value nila ang reason para sa ila mas powerful ang reason kaysa sa pulong sang Ginoo. Pero mga abyan
Daw mapatay na siya, diri sa aton nga Wednesday lesson, nabanhaw siya. Ingon ganito sa verse 11, nga after 3 days and a half, the spirit of life from God entered to them. So sumala sa hinambal ni Pastor Tomado, nagkaara na asing mga missionaries na gimpalapta ngadto sa tibuok kalibutan, pares kay missionary William Carey nga nagkadto siya sa India mga abyan, kag gin-translate niya ining Bible into Indian different local dialects mga abyan. Kag ang mga missionaries activities nagkuha na. Kag hindi, and then at this time ang New World na discovery na, ang American na discovery na, where people from Europe who had been persecuted found freedom in the new found land, America, where Protestantism flourished, and then missionaries came out. Yes, Pastor, do you have something more? Yeah, Pastor, no? Despite sa sininga bahay, no? Despite sa the philosopher that I mentioned is Voltaire, despite sa ilan nga mga panghingabot sa Biblia kag suppression sa Biblia, ang pulong sa Ginoo sa gihapon nagapadayon, according Psalms 119:89 and Psalms 111:7. Yeah. Mga kauturan, siguro ang kalabanan wala gid na kay balo nga ang Amerika na diskubrihan. Tungod kay ang mga sa Europa persecuted ang mga Christians. Hindi sila kagiyo, hindi sila kabasa Biblia. So, na-discoveryan ni Columbus ang Amerika. So, then nagsiling, dito sa Amerika, wala everything is free. Wala dito persecution. So, many Christians went to America. And that's it. And then from America, na-establish ang mga ibang mga reliyon, ang mga missionaries, ang mga Bible societies, so forth and on. Ara na sa prophecy, mga kauturan. That's why may enjoy kita sa pagbasa sa Daniel kag Revelation. Pastor, gamay na lang ginaton nga tiniyon. Ari kita sa Thursday. Truth Triumph. Unahon ka, Sir John Delight. Anong imo diri na diskubrihan sa aton nga Thursday? Truth Triumph. Sa pihak mga abyan, no, sang pagtinguha sang yawa nga patyon ang pulong sang Ginoo, kag ang mga tawo nga naga-share sini sang pulong sang Ginoo, apan hindi gid mapukan mapatay ining pulong sang Ginoo. Kay sa aton gani nga teksto mga abyan nga ang pulong sang Ginoo mga padayon hangtod sa hangtod. Diri gani mga abyan sa Great Controversy page 288 nga ang pulong sang Ginoo or ang Bible is an anvil that has worn out many hammers. Kung anvil mga abyan inang a piece of metal nga perti katiga. Nga biskan ang mga hammers maguba, mga martilyo maguba. Ang pulong sang Ginoo daw same sa mga abyan. Biskan kapila pukpukon sang yawa, hindi gid ini siya mapatay. And that's correct. Yes. Yes, Pastor. Dari Pastor, no, sa Revelation bugna sa gihapon 11, 15 hasta siya sa 18. So, ini siya nangin kabahin sang trumpeta sang Dios. So, ang trumpeta sang Dios, buot silingon na pagpanawagan, warning, or proclamation. Or proclamation, yes. May proclamation. So, there are many functions sang trumpet sang Ginoo. Kag ini siya nabahin dira sa trumpet sang Ginoo. So, sa ulihing mga adlaw, it will be proclaimed. Panawagan, or it will warn. And lately, ang katapusan sini is the coronation of Christ's kingdom and His saints nga naging faithful sa iyo. Amo na mga kauturan, amo na siya ang great controversy nga nasugdan dito sa langit, nahulog diri si Satanas, nagpadayon siya diri halin sa Old Testament, halin kay Adam, kay Eva, and then pakadto sa mga Israelinhon sa pagpanawag sa Ginoo sang iyang mga nasyon, iyang nasyon Israel, kag pakadto sa panahon ni Jesus Christ, and then in the New Testament panahon sa apostolic period, panahon sa Reformation, and now are sa Dark Ages. And then next week we will be studying after sang 1798 kag ano ang naitabo. That's why I am excited mga kauturan to learn some more kay kanami sining paghanay ni Pastor Mark Finley nga mo ang author sa aton nga leksyon. Okay, mga kauturan nga ang kamaturan magapadayon.
A day will come, amo na ginasiling ta mga kauturan, nga history will repeat itself. Magabot gid ang panahon nga ang pag-persecute sa mga katauhan. Siguro hindi na Pastor Delbert, Pastor John Deloy, hindi na pareho sang unang panahon. Nga kung nagkapot ka Biblia, patyon ka, sunugon ka, o kumbinahan ka. Karon niya, lain ang pamagi ni Satanas. Hindi na ya. Ang Biblia, bisan di mo lang ara, sa cellphone mo ara, sa laptop mo ara. Kadamo sumong sa mga Biblia nga ginapangatag lang. Pero ang ideya naman ni Satanas, lain naman. Nga, tagaan naman. That's why damo kita gadgets. Kaya nga itong mga bata, wala na panahon magbasa sa Biblia. So, ang mga bata magtinigulang, wala kay balos ang kamaturan. And that's how Satan diverts his attention. Kag ang subong, ang bagong ang mudos sang papasi ng climate change. Nga ining ato nagkikitabo sa kalibutan, pwede tani mapunggan. Okay, that's why we will just unite our effort amo ng siling sang Papa. Nga, let's unite ourselves to fight the climate change. Okay. Nga, hindi na natin bayan ang Biblia. Let's just unite to save the earth. Yes. Mga kauturan, way nakita panahon. Ako na lang pangayuan si Sir John Deloy sang iyang last word. Kag kung may ara pagid kang idugang Sir Deloy, pwede pa. And then eventually si Pastor Delbert. Mga abyano sa aton nga teksto pala nga nami nagid ang punto mga abyano nga biskan madula ang tanan ang tanom malaya ang bulak ang dahon matagak pero ang pulong sang Ginoo hindi madula kundi magapadayon hangtod sa katapusan. Mga abyan sini nga aton nga pagpadayon sa dayig sa atong pagdayaw sa iya. Mayara kita diri abyan halin sa aton nga Prophet Mrs. White hambal diri nga whatever is built upon the authority of man will be overthrown. Yeah. But that which is founded upon the rock of God's immutable word shall stand forever. So ang pulong niya ang mga abyan buhi kay atong Dios buhi man. So alagad kita sa iya. Amen. Yes, Pastor Delbert. Pastor, no, ako nang mabilin sa mga kauturan. Wala sa payan kung ano man na siya nga institution ang nagahingabot sa pulong sang Ginoo. Hindi tagid pagkalimtan nga ang pulong sang Ginoo amo siya ang labaw kag amo siya ang aton dapat sundon. Hindi kay ang aton interpretasyon kag ang aton otoridad amo ang maglabaw sa pulong sang Ginoo. Kay kung kaisa bisan sa aton pastor na gabasa man ta sa pulong sang Ginoo pero kung kaisa ang aton gusto amo ang mas labaw kaysa sa pulong sang Ginoo. In such a way ginabayuan ng gyapon naton sang paglalaw ang pulong sa Ginoo. Amen. And that's correct. Mga kauturan, aton dumdumon nga ang kamaturan ara sa Biblia. Ang Biblia nagasiling the truth will set us free. Maabot ang mga persecution kay mabalik man gini mga kauturan. Pero in a different way sa iban nga pamagi. But always remember, hindi tagid kalimtan ang kamaturan kag kaptan ta mga kauturan ang Biblia nga dira ang kamaturan kaya muna ang magaluwas sa aton tubtob sa pagbalik sa Ginoo. Sa hindi pa si Pastor Delbert, ako na liwat pasalamatan ni aton mga sponsors, Jet and Susan Caro, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Myla and Johan Susana, Elder Herbert and Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Mark and Meryl Mendoza, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Marlobel Hirota Lorin, Ido and Femidon Vandes, and Iboy and Jessica Malabanan. God bless you aton nga mga sponsors. Yes, Pastor. May gugmaon kagalang panamon nga Ginoo. Sa sining hapon nagapasalamat kami sa pagtuon sa imong mga pulong nga amon natun-an nga sa sadto anay nga mga panahon inikinhingabot kag tinguhaan sa pagpapas
apang sa panahon nga ini pagapapason o Dios nagadamo ang nagatuo kag nagtuon sini o Ginoo. Gani itugot sa amon nga mangin matinumanon kami sa sini nga pulong, dihunon kami sa sini nga pulong, kag niyan ini nga pulong amo ang maga-transform sa amon agod kami pagalitunon sa imong ginharian. O Dios, itugot sa amon nga walay sapayan nga ang kamatayon mag-abot sa amon sa pagtindog sa sini mga pulong, hindi kami magbalaka kay ini sa gihapon amo ang mangin babaw kag amo sa gihapon ang mangin madinaugon o Dios. Kabay pa ang imo pagpakamayo mangin sa amon kaupod sa among mga kaabyanan nga nagasunod sa pagtuon sa imong mga pulong sa sini karon nga adlaw. Ini amo ginatugyan kay ginalauman nga mabaton ang imong mga pagpakamaayo sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.